Occidental kag bugos nga Western Visayas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Karong adlaw Biyernes, Hunyo 12, 2020. Sa ngalan ni Aksyon Boy Duran, ini naman si Aksyon Dorel Cabatu. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radyo Bacolod Saludo. Gimpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, Last size 8 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Detalye sa mga balita lokal. Nadugangan sang duha ka kaso sang COVID-19 ang syudad sang Bacolod, samtang 4 naman sa Negros Occidental. Base sa Department of Health Western Visayas Center for Health and Development Bulletin No. 77, sa Bacolod City, positibo sa virus ang 35 anyos nga lalaki, isa ka locally stranded individual kon LSI, kagkaroon naka-home quarantine. Positibo man ang 38 anyos nga Bacolod non-OFW, kagkaroon naka-facility quarantine. Sa Negros Occidental, nagpositibo sa virus ang 29 anyos nga lalaki, nga residente naman sang syudad sang Sagay, kag isa ka LSI, kag karon naka-facility quarantine. May 24 anyos man nga babaeng residente sa syudad sang Talisay, kag isa ka LSI ang nagpositibo man sa virus. Natapikan man sang infection ang 35 anyos nga lalaki nga isa ka LSI, kag residente sa Banwa sang Kawayan, kag karon naka-facility quarantine. Positibo man sa masakit ang 40 anyos nga lalaki nga isa ka OFW nga residente naman sa syudad sang Sagay, kag karon naka-facility quarantine.
Ginanunsyo sang DOH-6 nga may duha ka pasyente na ka-recover sa Region 6 kag ini ang ginalakipan sang 34 anyos nga lalaki kag 23 anyos nga lalaki tanan residente sang Antique. Ang Region 6 ang may 29 ka mga aktibo nga kaso, 96 ang naka-recover kag 11 naman ang nagkalamatay. Ginbulgar ni Kapitan Donnie de la Vega sang Barangay Alihis nga nag-inom-inom pa si patient number 19 sa siyudad sang Bacolod antes na ibaluan nga positibo ini sa virus. Si patient number 19 ang isa ka 35 anyos nga lalaki nga locally stranded individual gikan sa Manila kag nagabot sa Bacolod sang Mayo 26 kag in-quarantine sa MG Medalla Integrated School. Sulod kay de la Vega hapon sang Hunyo 9 sang nagpuli sa Purok Silita Barangay Alihis si patient 19 isa ka adlaw antes ika-14 nga adlaw sang iya quarantine period. Dugang pa ni De La Vega si patient 19 ang nag-abot sa Purok Silita sa Hunyo 9 kag nagsakay sa tricycle padulong sa iya balay kag nag-inom-inom upod ang iya 5 ka mga barkada. Sulo kay De La Vega, base sa impormasyon gikan sa City Health Office, nagpamilit ang pasyente nga magpuli bisan nga wala pang resulta sang iya nga test. Sa karon may pila ka balay sa area sang Purok Silita kag Purok Malipayon ang ginpaidalom sa lockdown sa sulod sang 14 dias. Lakip na ang balay sang tricycle driver nga nasakyan sang pasyente. Si patient 19 asymptomatic ang temporaryong ginbutang sa isa ka quarantine facility sang syudad samtang iya manghimata ang naka-home quarantine. Padayon ng contact tracing sa otoridad sa close contact sang pasyente. Yung 10 pa niya sa tani magwa. Yung 9 niya, nakagwa na siya. Nagpuli sa Purok Silita. Sila na nagkapamersa nga magwa na sila. Kaya kung hindi sila kung pagwaon, dumarayot sila. Doon mo naginangin ko. Nabatian ko kay doktora. Naginom-inom sila sang iyaman ng mga barkada. Rasupad balay nila. Nalima sila. Pagka persina, pagka June 10, nagwa ang result nga siya. Positive. Ang kabahin sa pahayag ni Barangay Alihis Kapitan Donnie de la Vega. Giatugyan na sang lokal nga panguluhan sa siyudad sang Bacolod sa talatapan sang City Health Office ang paghimo sang desisyon angot sa kaso sang patient number 19 nga taga Barangay Alihis siyudad sang Bacolod. Sulo kay Councilor Rencito Numero, chairman sang City Quarantine Action Team o kon QCAT, ang CHO na magadeterminar kung bala kinahanglanon pa nga i-isolate sa quarantine facility ang pasyente kung tugutan na lamang nga magpaidalom sa home quarantine. Dugang pa ni Numero, ini nga mga persona ang kabahin sa mga individual nga gindesisyonan sang syudad na makapauli sa ila puloy-an matapos nga nagsobra sa 14 ka adlaw ang ilang nga pagtiner sa quarantine facility apang wala sa gihapon makagwa ang resulta sang ilang nga RT-PCR test. Suno pa sa konsehal ginatinguan sang syudad nga ipatuman ang nagakaigo nga regulasyon apang bangod sa pagpamilit kag reklamo sang maini nagdesisyon na lamang ang syudad nga ini sila panugutan nga makapauli kabaylo sang ila ginpermahan nga kasugtanan nga dapat magsunod sa protocol nga ginapatuman sang syudad. Nakigangot na sa talatapan sang punong barangay sa Alihis ang pamunuan sang City Health Office angot sa kaso sang 35 anyos nga locally stranded individual nga damlag lang nagpositibo sa ginpagawa nga resulta sang RT-PCR test. Suno kay Dr. Grace Tan, spokesperson sang IATF sa siyudad sang Bacolod, ilagin hingyo ang bulig sang barangay pagi sa B-Hertz para mamonitor ang aktibidad kag sitwasyon sang pasyente lakip na ang pamilya sini. Dugang panitan nagapabilin nga asymptomatic kag wala sang anuman nga ginabatsyag nga sintoma ang pasyente apang ilagin pa kamaayong akwaan sa nagakaigo nga panugyan kag rekomendasyon ang talatapan sang DOH sa Region 6. Symptomatic man siya actually, sir. Consult kami sa region pa, sir, kung what to do the next. Kaya asymptomatic siya, sir. Na-finish na yung quarantine period. Nakitaan natin nga mga concerned ang mga asymptomatic less likely maka-infect ang iban. Ang kabahin sa pahayag ni Dr. Grace Tan. Sa dugang nga mga balita lokal, nagapabilin ang mga border control sa duha ka probinsya sa isla sang Negros Occidental
Tubtob karon samtang padayon pa ang pagpangita sang bulong batok sa COVID-19. Suno kay Negros Occidental Police Provincial Office kon NOCPO spokesperson Police Major Edison Garcia, bangod ngiyara sa gihapon sa monitoring ng otoridad nagakinahanglan aktibo man ang kapulisan. Dugang ni Garcia, hindi na gid man tuman kay strikto ang border, apang ginapatuman gihapon ang gusto nga protocol sa paghibalo sa kahimtangan sa isa ka persona. Nibaloan umpisa sa tunggin patuman ang Enhanced Community Quarantine o kun ECQ. Tubtob karon nga Modified General Community Quarantine o kun MGCQ, yara lang ang kapulisan. Ginaresto naman ang duha ka persona sa illegal o kun nga nagpatigayon sa illegal nga pagpangisda sa coastal area sa Banwas ang Binalbagan sa tung Miyerkules ng kaagahon. Ang mga suspect ang ginkilalang Sunday Johnny Villadar, legal ang edad kag nagapuyo sa Barangay Agisan kag Ernesto Estares, legal man ang edad kag nagapuyo naman sa Barangay Suay, tanan syudad sang Himamaylan. Sunod sa otoridad, Sunday Villadar kag Estares nadakpan sa akto nga nagapangisda gamit ang ginadumilian nga fine fish nets. Nakompiskar sa poder sang ang duha ka trolling nets kay apat ka trolling boards. Ang mga suspect ang gindala sa Municipal Agriculture Office para sa nagakaigo nga disposisyon. Naglabot sa 735 ka mga persona ang nadakpan nga naglapas sa Executive Order No. 35 matapos ginpatuman sang syudad sa Bacolod ang Modified General Community Quarantine o MGCQ. Sa sulod sa napulo kadlaw nga operasyon sang kapulisan kalabanan sa ilang nadakpan ang wala nagasuksok sang face mask. Ang iba nga nadakpan wala nagasunod sa physical distancing, samtang iba naglapas naman sa Executive Order No. 38 o ng curfew. Suno kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operations Chief sang Bacolod City Police Office, mayara sa gihapon wala nagasunod sa Executive Order 35 kag 38. Suno pa kay Liada sa unang nga tatlo ka adlaw sang MGCQ nag-triple digit ang nadakpan sa otoridad apang sa karon nag-double digits na lang bangod sa rekorida nga ila ginhimo. Sa karon ginaulat sang CPO ang matabo sa Executive Order 35 kag 38 matapos ang 15 diyas ng MGCQ sa syudad. Kag sa katapusan nga balita lokal, ginpakamaayo ni Negros Occidental Police Provincial Office o NOCPO Officer in Charge, Police Colonel Romy Palge, natagan sang face mask ang mga nagagwa sa puloy-an nga wala nagasukso. Suno kay NOCPO spokesperson Police Major Edison Garcia, imbis nga dakpon ang wala nagausar sang face mask, hatagan na lang ini kag pahangpon kung ano importansya sini sa panahon sang COVID-19. Dugang pa ni Garcia, ini ang luyag matabo ni Palge agod hindi na mamroblema ang mga tao subong nga kapigado ang sitwasyon. Nagalaw ang kapulisan nga mabuligan sila sang lokal nga gobyerno para makagamit sang tanan nga face mask. Umpisa nga ginpatuman ang hugot nga pagsuksok sang face mask, wala sang gindakop nga persona ng kapulisan sa probinsya kundi ginsaway gid lamang. Kag sa aton na mga ka-aksyon sining moderno nga panahon, yari subong rekomendar ko sa inyo ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Mga ka-aksyon, back to basic kita, gamiton ang Dr. Alfred's o kung Dr. Alfred's Mangosteen Soap para sa aton nga hand washing, sa aton nga pagpaligo, agod ma-eliminate ang virus. Ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, mga ka-aksyon, 100% ini nga natural kag organic. Pwede man magamit bilang feminine wash, pwede mausar as shampoo para sa imo dira nga kaspa sa may mga punggod, may body odor kag iban pa nga skin diseases. Pwede gid kag rekomendado gid ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Sa Bacolod, mabakal sa Huacong stores kag Sincere Drug Stores, available man sa mga drug stores malapit sa imo nga lugar. Last 6:18 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa balita national, kaso ng COVID-19 sa Pilipinas, posible magsaka sa 40,000 sa Hunyo 30 sulod sa UP experts. Malacanang pabor sa pagpatong sang tax sa mga online sellers nga tuiga naga-income sang 250,000 pesos pasaka. Detalye sa balita national pagkatapos gid lamang sining.
sang banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon aksyon radyo pagkolon yun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran magbakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan responsable na pagbalita pagdayon na ipalaknan malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Last 6:24 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Detalye sa mga balita nasyonal. Ginalantaw sang mga UP experts nga magsaka sa 40,000 ang COVID-19 cases sa Pilipinas sa Hunyo 30.
Sa isa ka forum ginpresentar ng the Institute of Mathematics Assistant Professor Guido David kag Department of Political Science Assistant Professor Ranjit Singh Rai ang datos angod sa transmission sang virus. Suno kay David ang ila prediction ang posible mabag-o kon ang paglaptas sang virus ang maghinay. Ginpathag sa mga eksperto nga ang paglaptas sang virus ang gina-measure paagi sa ratio of infection kag recovery rate o kon reproduction number. Suno sa mga eksperto kon ang reproduction number ang greater than 1, ini ang nagabot silingon nga ang virus ang nagalapta pero kung ini ang lesser than 1, ini ang senyales nga naga-flatten na ang curve. Suno kay David, ang Pilipinas sa karon ang may reproduction number nga 1.2. Nagrekomenda naman si Rai sa DOH nga i-monitor ang sitwasyon kag maghimo sa nagakaigong aksyon sa Cebu sa diin mayara sang paglapta sang virus. Gina-require naman sang Bureau of Internal Revenue ang mga online sellers kag mayara sa mga business transactions pagi sa digital o kon electronic nga pamaagi nga irehistro ang ilang mga negosyo para sa tax compliance. Uyag man sang BIR nga ipaybalo ang nagliligad nga mga transaction para sa taxation purposes. Sa Revenue Memorandum Circular No. 60-2020 na petsan Hunyo 1 ginsaad sang BIR nga tanan nga persona nga naga-online business ang maga-secure sang rehistro sang ilang negosyo bago nasaad ini sa Section 236 o 236 ang tax code. Bangod sa panugyan sa mga health authorities, may stay at home bangod sa nagapadayon nga COVID-19 pandemic. Madamo sa mga tao ang nagsulod sa online buying kag selling. Ginakabig naman sa Nationwide Association of Consumers Incorporated o NASI nga counterproductive o unrealistic ang plano sa Bureau of Internal Revenue nga require ang mga online sellers nga magparehistro para masiguro ang ila tax compliance. Sa virtual meeting sa House Committee on Trade and Industry, gintalakay ang House Bill 6122 o ang ginaduso nga Internet Transactions Act sa tuyo nga ma-regulate ang e-commerce industry sa pungsod. Nagpagwa ang BIR sa Memorandum Circular No. 60-2020 nga nag-require sa tanan nga persona nga negosyo labi na ang yara sa digital transactions pagi sa pag-usar sa kanuman nga electronic platforms kag iban pa nga digital means nga magrehistro para mangin tax compliant. Nagsuwestyon si NASI Assistant Secretary Neva Taliaden nga i-incentivize ang e-commerce registration kag taxation protagan sa mapos kag jutay nga requirements para sa mga single proprietor entrepreneurs o kon proprietor entrepreneurs sa e-commerce labi na ang mga nagapanugod pa lamang sa ilang negosyo. Ginalantaw ni Taliaden nga ang pag-regulate sa e-commerce industry ang magaresulta lamang sa growing underground economy kag madamo nga tax ang madula sa Pilipinas. Ginpayag naman ni Presidential Spokesman Harry Roque nga ang mga online sellers nga naga-income sang 250,000 pesos panubo sa kada tuig ang exempted sa pagbayad sang taxes. Sa televised briefing, ginpahayag ni Roque nga ang mando sang BIR ang lakip sa mga tikang nga ginahimo sang gobyerno para mapasangkad ang tax collection kag mapondohan ang COVID-19 response program. Nagapangayo si Roque sang pag-insyende sa publiko bangod kun wala sang resources ang gobyerno kag wala sang financial assistance wala man sang mahatag ang gobyerno nga bulig samtang yara pa ang pamahog sang COVID-19. Suno kay Socio-Economic Planning Acting Secretary Carl Chua, ang mga online sellers nga may annual income nga 250,000 pesos panubo ang exempted sa pagbayad sang buwis base man sa tax reform law. Una na nga nagmando ang BIR sa mga online sellers kay iban pa nga digital-based nga negosyo nga magparehistro kag ideklarar ang ila tinalikdan nga transaksyon kag isettle ang ila buwis sa tubtob Hulyo 31. Nagapakig-angot sa karon ang Department of Information and Communications Technology o kon DICT sa ibang ahensya sa gobyerno para mahanas kag ma-upgrade ang skills sa mga manunudlo bilang preparasyon sa pagpatuman sang blended learning. Suno kay DICT spokesperson Adrian Ichaus, ang ilang ahensya nagapakig-angot sa Department of Education, Commission on Higher Education kag Technical Education and Skills Development Authority o kon TESDA. Sa laging handa public briefing, ginpahayag ni Ichaus nga makabulig ini sa mga manunudlo
manunudlo para sa pagbag-o dala sa new normal sa edukasyon. Dugang panitsaos, mayara sila sa mga ginapatigayon nga training kang isang online learning management system, video conferencing platforms, kag pag-usar sang online education resources. Sunod sa DICT, pwede nga ma-access sang mga manunudlo ang webinars sang libre paagi sa Facebook account sang ahensya. Kag sa katapusan nga balita national, ginpahayag sang Department of Health nga epektibo na sa tong Hunyo 2 ang Executive Order 104 ni Presidente Rodrigo Duterte nga pagpanubo sang presyo sang pila ka mga bulong. Sunod kay DOH Pharmaceutical Division Chief Dr. Ana Melissa Guerrero, 87 ka mga bulong o 133 ka mga drug formulas ang ginbuhinan sang presyo, kag kalakip na diri ang bulong para sa cancer, hypertension, diabetes, asthma kag o heart disease. Samtang gintun-an pa ang Health Department ang price caps para sa 35 kaiban pa matapos ang negosasyon sa nagahimo sang pila ka mga bulong ang na-postpone bangod sa COVID-19 na pandemic. Las 6:30 Aksyon Radio Philippine Standard Time, kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1 karong adlaw Biyernes, Hunyo 12, 2020. Ika-122 nga Independence Day sang Pilipinas. Sa ngalan ni Aksyon Boy Duran, ini naman si Aksyon Dorel Cabatu. Una sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,